Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo!
Welcome naman mga kabiyanan, diri sa palatuntunan gitara sa bombo, pizza 14 o kon pizza na kita sa bombo, pizza 21, nagbalik ko sa 14 man. Pizza 21 sa bulan sa Nobyembre 2021. Of course, kita magalingaw sa inyo tubtub sa tag ng alas 2 sa sini palatuntunan gitara sa bombo kag magadulong kita sa inyo sa mga matawag nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. Diri lamang ninyo mabatian mga kabiyanan sa gitara sa bombo kag pwede ka mo maka-request sa inyong mga gusto pamatian nga mga ambanon kay basta masarangan lang naton nga ipatukar diri kag hindi pag i-stop na sa kag hindi pag i-block sang Facebook live okay gid wala sang problema. So sa libat, welcome sa palatuntunan gitara sa bombo upod sa inyo anchorman, upod sa inyo alagad Banog Lingaw sa tagsa ka Domingo, ini si Bombo Daniel Lecciones. Of din ninyo, ako diri, tubtub sa tag ng alas 2. Sa sini palatuntunan, gitara sa bombo. Antes naton basahon ang pila ka mga pagpanamyaw, gikan sa tunumatag palamati. By the way, makita kag babatian kita, pagi sa Facebook Live, kag sumuman YouTube channel. Now, kung hindi ka mo kasulod sa Facebook Live sa pag-send sa inyo ng mga mensahe, pwede nyo masend ini sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. This time mga kabiyanan, ang imbukada naton nga ambahanon nga iga pabati sa inyo sa sining nga palatuntunan gitara sa bombo ang sinaunang mga alanlantunon ang ambahanon nga may tigulo doon po sa amin. Doon po sa amin ang amo ni aton nga pang opening nga lalantunon nga ginadulong sa inyo banwa kag nagdulong man sa inyo sa oras 21 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. This time sa aton nga mga talamyawon sino din aton nga una nga nag-text o nag-message si Iloni Yvonne Akol Kanyada. Nagatamyaw sa mayong udto Bombo Radio Bacolod. Okay.
Ari pagid, mayong hapon bumbudan, ari naman ko diya, nagapamati si mo kada udto kag kada gabi. Ari ko di bumbudan, naga-answer module. Samtang kapamati sa programa mo, request ko, baliling, madamo nga salamat. From Leandro Marcos del Valle, Tagoro. Good PM, si bumbudan, abi makanta, pwede na. Halin sa kay Roger Dolino Gomez. Do lang alang pagid, kay medyo paos pa ko, no? Do napas mo yang tingog. do hindi anay ko na siya magkakanta. Sa YouTube channel, tanawon tamang karudugay-dugay sa YouTube channel. Kung sino mga nag-mensahe. May ari pagidri pag-abot ko sa lamisa ko, may nagatungtong na nga greetings. Okay. Dear Sir, please kindly request song. My mother, please kindly to requested song. My mother, Mrs. Telma Sumayang, no? Purok Kabukiran, Singkang, Bacolod City. Ang title sang kantang iya sining gin-request mga kabyanan, Martir, kag Mabugnaw ang Lasang. Pwede karon na lani sa gabi, no? Sa gabi na lani kay way kita nagakanta subong mga instrumental, pero why ni ang Martir nga instrumental kag Mabugnaw ang Lasang karon pa ni sa gabi, no? Ang nagapanamyaw sa kag nag-request ni si Nes, no? Ang bata ni Telma Sumayang. Okay, sige, no problem. Ang iban pagid naton nga mga talamyawon karon dugay-dugay, no? This time ang ambano naman nga may Tigulo Balitaw. Ambot ko naabtan nyo pa ini, o kung basi din nyo lang ni mabatian, ang ining lalantunon, ang may Tigulo Balitaw.
Okay, balitaw. 29 minutos banwa ang nakaligad sa tayong ng alas 12. Padayon ka mga nagpamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Te, ara na kamuda? Ang iban daw absent daw? Hingagaw na kamo, no? Para magkapacheck attendance. May request kag ina to Baliling Bumbo Harold, paliw ko na sa Baliling gani. Pangintaa si Baliling. Dakpa si Baliling. Okay. Mayong unto bumbudan, monitor gid kami Nolan Banhao, Rodolfo Escoltor, Elbern Rojo, Ronald Estiba, Romnick Hamilo, Joey Sutabinto, Larry Mayot, request lang kami. Dandan Soy from Manjo Arnijo. Mayong unto bumbudan from Barangay Pandanon Silos, Murcia. Tamyaw lang ko kay Rodolfo Culantro. Gapamatingin sa kada Domingo sa imo programa harana sa bumbo. Pa-request lang sang ambanon nga balod sa baybayon. Rejoy Culantro ang nag-request. Karon lang ni ang balod sa baybayon, way ko di isang gitara lang. Pero karon lang ni Sarana sa gabi, no, ang balod sa baybayon. May nga po si Bumbo Daniel palihog tamyaw kay Rodney Disukatan from Jonathan Sulapas. Okay. May nga po bumbudan, nagkapamati, hindi kami sa barangay sa Bago City, tamyaw lang di kay Zinaida Suspen, kag kay Parititom, Sancho Noli, Anayan, Danilo Lirasan, request Pandan, Rosas Pandan, okay. From Teddy Tokeri Senior. Ripagid, Peter June, Samson ay Kapud, daway ko kabatis ang ay kapod, bas ay kalisod, basi araguro. Ang akong request sa bumbudan para sa tanong nga taga San Enrique Negros Occidental, salamat and more power. Ay kapod daw tanawon talambi. Good noon bumbudan, request lang kami ikaw ang dahilan. Listening coming from Pasay. Salamat gid Bumbo Daniel from Ludzki Cordero, ikaw ang dahilan. Tanawon ta kung may aras ang ikaw ang dahilan ha. Pero this time, pabatian na naton ang gin-request nga ambanon nga may tigulo, Baliling. Baliling. Okay ka na da, Baliling? Sige, be. Okay.
Okay, Baliling, Banwa. Ining Baliling, medyo hindi na gid ya masyado kadaan, no? Ang ining Baliling. Ari pagid, good PM bumudan, ari naman kami ni Lola Elsa Arsinas kag Luana Torres. Nga pamati sa imo programa, gitara sa bumbo, idol kag damon bumudan. Kagwapo gid si imo po. Umuning do, amuning ko sa duman namian man tabla magbasa bla bumbo haron da. Kag karami tingog ba? Pero ti pagid ba? May dugang pagid ma-request si Lola gulong ng palad. Ati patiganan tabi gulong ng palad kung may ara. Ha? Tanong kung may ara gulong ng palad. Si Bumbo Harold dan ng bala da. Salamat Bumbudan. From Hazel Arbues Lidisma. Mayong utubong po Daniel, tamyaw ko na kay Mama Trinidad kag kay Papa Camilo nga gatanom sila humay. Kag sa manghud kung si Sherwin. And sa family Yorpo and Gutang, listening from Barangay Kamalandaan, Kawayan. Salamat gid sir. Request na lang ko na yun, Turagsoy. Okay, from Marie Zaili Go Yorpo. Okay. Bumbudan, Liog Patukar, Dandansoy, Chacha, sa Punta Taytay niya. May-ari ko ni Dandansoy, pero hindi abi Chacha, from Romeo Postrano. Good PM Bumbudan, watching live naman ko di sa Sydney, Australia. Liog lang tamyo sa tanan nga nagapamati sa tanan nga taga Silay City kag akon mga utod, sila Idi, Oding, Tiwi, Romeo kag Tatay Miguel Padua. Request lang ko La Paluma, salamat gid. From Jolie Padua. Okay, sige. Ang sunod gani naton nga may ara to kag ginasang request pag ginunahon tani ana dandansoy kay kag gina may dandansoy patugin ang request mo. No, hindi lang ni galing chat sa. Okay, sige abing. Dandansoy, bayaan ta ikaw. Pauli ako sa payaw. Sige. Ano pa itong iban nga mga request gani, no? Hingagawad na iban nga mga request samtang wala pa ginutok. May ara itong request ikaw ang dahilan, pero do alang-alang to ikaw ang dahilan. Daw lang alang itong Rosas Pandan, may Rosas Pandan pang request, no? Okay, sige. O unahon ko anay ang kaya wala ko pa masiplatan di si Rosas Pandan. Unahon ko anay ang request nga La Paluma.
Okay, La Paluma. Ayos. This time mga kabanan, 41 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. Yari pagid, isug po nato nanay ang isa pa ka-request gina nga Rosas Pandan. Okay, Rosas Pandan. Okay, Rosas Pandan, 45 minutos sa kaligad sa tag ng alas 12. May ara ka na gulong ng palad, Bumbo Harold. Okay, dali gilang dugay-dugay, no? Ay kalisod ang akong request Bumbudan, no? Siling ni Peter John Samson. Ay kalisod na lang dayon, napaliw na lang ko na lista nga daan parang hindi malipatan. Maguto si Bumbudan, liw ko tamyo sa akon nga tiya nga si Rubilin dira sa San Juan sa Bacolod nga pangumusta kami di. Salamat gid po and more power to your program. John Robert Saldo. Julian Montoya, mayong hapon Master Daniel S. Lecciones. Mayong hapon man Julian Montoya. Okay. Mayong utubumbunan, God bless sa ibong program from Rodora Natial. Okay. Sige, this time, ang ambanon nga may tigulo gulong ng palad.
Gulong ng Palad, Banwa, iniyang kanta nagsikat ni sang una mga 70s guro, 80s. Early 80s, no? Ang Gulong ng Palad. Amuning mga permig na mabatian natin sa mga FM stations ang una. No? Gulong ng Palad. 11 minutos ang nabilin kabagadangan kita sa tag ng una sa hapon. Magkabalik Banwa ang ining palatuntunan, gitara sa bumbo, pagkaligad gilamang sini. Standby! Ang oras? Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdom gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo,
nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with a Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Bombo Radio Bacolod. Pabalik mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa platuntunan na gitara sa bumbo 4 minuto sa nabilin kamay gadangat kita sa tagna nga launa sa hapon. Bumbo Harold daw hindi ko na ma-pick up daw ko no ta sa YouTube. No pala ko bi-check sa aton nga YouTube channel. Okay daw hindi ma-pick up ni Sigumpan. Okay. Sige. So pabalik sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na gitara sa bumbo. Dugang pa naton nga mga talamyawon. Maayong utuliwat bumbudan patamyaw ko sa mga classmates ko sa high school kag subong nga college. Ang ma-advise ko lang sa ila, never give up on your dream because giving up is just an antagonist in your story. Kag ginapangamuyuan ko gid ni sila kag ang akon pamilya sa ila mga silent battles. Just continue to strive despite our new world. Be faithful to God. He will lead us to our destination. Kag sa ako man pakaduwa sa Iloilo, Mia, ginakumusta ko siya. Stay healthy. Po sa iya dira sa Iloilo. Madamang salamat liwat sa bumbudan. From John Robert Saldo. Good PM, bumbudan. Kag sa tanan nga taga nagapamati diri sa gitara sa bumbo, liyo ko patukar sang kanta nga di nagyud kumuusab. Tanawon ko lang kung may ara na. No, from Jimbo Yunson. Ferez An Rafael, good PM, bumbudan. Ginatamiyo ko lang akon lola nga si Lola Ilis Tupas kag akon tiya. Kag pakaisa nga si Tita Del Ricari. Tita ni sa Bilyones kag si Manang Jenny Ricari sang barangay Kambao ginigaran nga pero may nagkapamati sang Bumbo Radio Bacolod. Thank you Gid Bumbo Dan from Teres An Rafael. Okay, paligpatugar buhat ari ko sa Country Homes, Barangay Estefania gapamati. Upod sa kay Mrs. ko ni Nita Sigumpan from Emilio Sigumpan. Cora Flores ginsataw gud Bumbudan pa shout out ko kay Tatay Cap William Flores. Nanay Nilia Flores man ako Sandro ginsataw ti Ruming Salinas kay sa tanan nga nagapamati sa Barangay Zone 3 Pulupandan. Ang request ko Boulevard. Okay, sige. Uy may ito galigina ang request ganito gina nga mabugnaw ang lasang karon sa gabi, no? Ano to ganing ako na gin pa request mo da ula labot sa baliling?
kag sa gulong ng palad do ay no. Ay na. Do may ara pag ito isa kwan ining alibang bang hindi to alibang bang ano ay kalisod. ay kalisod. Okay. Pero antes ang ay kalisod ari anay ang dugang panaton nga mga ambanon ang ambanon nga may tigulo sa libis ng nayon. Sige, abi, libis ng nayon da. Ayos, libis ng nayon. Daw. Mayong hapon bumudan nga pag-greet pag-greet happy birthday kay Josephine Garde. Ang greetings coming from Elmer Grande, Congarde. Good PM bumudan, ginatamiw ko gali si Tiay Saning, Pariñas. Ang mga Alcasarin family sa may barangay Ilihan, Bago City. Ilabinagin kay Julius Alcasarin. Bumudan, pwede ko ka-request duyan. Duyan. May ara na duyan lang o kung sa ugoy ng duyan. Sa duyan nanay. Duyan nanay. Sa ugoy ng duyan guro na no. Tanahon-tanang sa ugoy ng duyan. No, ana request si
Nimiver Dalida Alcazarin Jr. Uy, tama-tama. Gid ba ang ari din nga sa akon nga ginatamdan no? Ugoy, sa ugoy ng duyan, gidaw? O sige, abi, ugoy ng duyan, abi. Okay, sa ugoy ng duyan, nagdulong si sa oras 8 minutos sa ang nakaligad sa tag ng alauna. Good PM Bumunan, ginatabayo ko si Maria Consuelo Torres, si Ann Torres, si Manang Eli, Ana Bailon, dalidang retired nga maestra sa barangay Atipuluan. Si Jose Dalida, sa may Puro Cruzas Pandan, kag sa mga martir rito, kag Bandukilyo, kag Aragon family. Bumudan, pwede ka request dan Dansoy. Okay, na-play ko na kagina ang Dandansoy, no? Ang nag-request, Lourdes Aragon Madrigal Dalida. Okay. Ang ato nga YouTube channel, okay na, no? Pwede na kamo magkapamasyar sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. No? Kaya kagina doon nag-diferensya, pero okay naman, no? Nag-balik na siya. No? Dugang pa naton nga mga lalantunon nga pabati sa inyo. Somewhere, my love.
Okay, somewhere, my love. Chikero na natin ang pila natin ka mga talamyawon sa siniya mga tinakna. Okay pa kang mutira? Nagapatuyom-tuyom. Samtang nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Okay, sige. May pila pa ka mga talamyawon diri sa aton nga palatuntunan gitara sa bombo. Kag sa aton nga mga kauturan, mga taga-palamati sa Southern Negros sila binagid sa kay Father Rimbert Rivera, maayo lang ang pagpamati, maayong udto lang si imo dira kay sa mga kapdanan mo nga mga kaparian, no? Kag subong man sa kay Sister Fe di Jesus, siling di bumbuarod siya daw ay kapanawag sa subungaw. Usually mga 11 o'clock pala panawag na siya kay parang para mag-request, no? Pero way sa ka subong, way sa ka panawag subong. Anayo ang ambanon nga may tigulo usahay. Okay, nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo da. Amo na sambanon nga usahay. Advance happy birthday kay Darin K. Kiatson. Mag-celebrate siya nga 18th birthday buwas from Lourdes Aragon Madrigal Dalida. Okay. Sige, why ko na sa may gimpa kwansibo. Ano to? Ay kalisod. Mana na dumduman ko ba? Jutahin ko lang malipatan banwa ang ay kalisod. Kalisod ning tiguangan ni. Kaya nagakalipat na.
Sige, Abi, ay kalisod. Ay, kalisod. Ato naman yung mga banon banwa, nagasaysay ato sang kalisod, sang kabudlayan, no? Sang iyang pagpangabuhi. Kalisod sang binayaan. Kanto ang bano to sa mga binayaan, no? Ay kalisod sining binayaan, no? Dito niya gin-express ang kasubo, kag kabudlay. Pinaagi sa isa ka ambahanon. 20 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Dili sa ito na pag-alagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. This time, ang mga dinumaan paging mga ambanon, kangay sang walay angay, no? Way yun ni mabatian ang ambanon nga walay angay. Wala kasukon, kalisod kay walay angay ang kalisod. Sa ambanon naman banwa, nga may tigulo nga walay angay. No? Walay angay. Grabe ni mga kuan gali ni mga ang ini nga mga ambahanon ni sa mga kalisdanan bla mga kasakit. At ay kalisod ang subong naman i-play ko ya walay angay. Walay angay ang ano kaning lyrics sa sini walay angay ang kamingaw. Nga magpuyo nga walay kalipay, no? Amo naman ni ang lyric sa sining ambanon nga walay angay. Sige, abe. Walay angay. Dali lang. Kaya daw nag-prino pa siya. Walay angay.
Okay, walay angay. Bo nakita ko gud man ang lyrics niya. Ang ining ambanon, no, kuan naman ini ambanon sa mga kasakit. Siya walay angay ang kamingaw, ang magpuyo nga walay kalipay. Pirmi ang buot, ginapungaw, gikan sa walay pahuway nga pagtilaw. Perti nga mga, pikita mo na mga tinaga na yung mga puitik, no? Masyado ka, mga kwangit, masyado ka saburuso ang mga tinaga yung ginagamit sa una sa mga ambahanon, no? Tapos ang puso ko'y namamanglaw pagkat ayaw mong dinggin man lamang, araw-gabi dalangin ko na magbalik ang tunay na pagsuyo mo. Okay. Perti nga mga lyrics sa mga ambanon sa una, no? 25 minutos banwa ang nakaligad sa tagdang launa diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo, no? Kag sa liwat sa aton nga mga kauturan sa mga na gusto na nga magtamyaw, may mga greetings, no? Ipadala nyo lang diri sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Kag kundi gani diri man sa YouTube channel, pwede man kamo magkapadala sa inyong mga mensahe, inyong mga request kag inyong mga ang inyong mga talamyawon, no, diri sa message section sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Kay subong sang aton nga mga internet connection, no, bisan sa tanan-tanan nga mga network daw kahina gid. Samtang nagadugay do nagagilil ang isa to ka network nga amo tong ginapadayaw nga amo ning magasulbar sang kahinayon sang aton nga internet connection, imbukada pag una-una gid nga pag-launch nga una-una gid nga naga-operate na nga naghatag na sang signal, sus kadagdasig mo pag pindot mo muna way kapakapamisok do ara na dayon subong ya. Pag pindot mo subong, makapila ka bisis ka pa magpamisok kung daw na kapoy ng mata mo ko pamisok, kay pagkaaga pa ma-open ang ginpindot mo subong. No? Amo na kanasig sang aton nga internet connection. Okay, sa subong imbes nga naga-improbar, daw naga-agil-il. Ari na yung ang dugang panaton nga mga matahom nga mga lalantunon sa mga sinauna nga mga alalantunon kaangay sang ining igapabati ko subong sa inyo ang may tigulo nga uhoy alibangbang. Ini dugay-dugay na niya ning mga uhoy alibangbang ini.
Sige, abi ipagitan lang sa libangbang Dasig pa ka libangbang malupad. Okay, uhoy, alibangbang, 30 minutos na kiligad sa tag ng una. Magabalik mga kabiyanan ang ininga pala tuntunan sa paglingaw dugang sa inyo sa sininga mga inuras pagkaligad lamang sa mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo,
makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio!
Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mayburoan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag dugang Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na bomba gitara sa bombo. 40 minutos na kaligad sa tag na ngalauna. Bumpudan, good people, pwede ka request ibong pipit. Salamat. From Nimiver Dalida Alcasarin Jr. Mayari ko diri pipit, pero pipit puso. Basi amo ni siya siguro, ang gina-request nga ibong pipit. Pipit puso pa, i-try tabi, pipit puso, abe, bumbo Harold.
Okay, Pipit Puso. Kagina may nag-requesto sa ano ganito man, pasayawa ko day. May ano ito yung request, may isa tong request kagina. Pero ayawan ko pangita, ari na lang ang ako nga replace sa imong gen request kagina ang ambanon nga may tigulo mitulo na. Okay, mitulo na. No, ang request ganito gina, di nagyud kumuusab. Ti iwaay do alang-alang gito. Tama lang na patungan nato na. Ang mitulo na. No? Sige. Ang oras 47 minutos ang nakaligad sa tag ng launa diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo yari pagid ang mga matawom naton nga mga dinumaan mga sinauna nga mga lalantunon kaangay sa sining isa pagid ka lalantunon nga may tigulo pobring alindahaw. Sige abi, pobring alindahaw.
Okay, Pubring Alindahaw. 9 minutos na gilamang banwa ang nabilin ka magadangan kita sa tag ng alas 2. Hapon, mga kabumbog ka Star Nation sa tuwa sang adlaw-adlaw nga kasiyahan diri sa 1-2 Panalo promo part 20 natalan naman nga mag-aabot ang 1,080,000 pesos nga cash prizes. Ini ang para sa mga maswerte nga mga winners sang Enhanced Swerte sa Palengke promo o kon ESSP. Guaranteed prizes para sa 24 ka mga syudad kag probinsya sa bugos nga pungsod nga may Bombo Radio kay Star FM stations. Sa giniwat nga grand draw sa tong September 8, 2021. Amo na ini ang final balance sa 6 million in total prizes nga ginpanghatag sa Enhanced Swerte sa Palengke second quarter promo sang Bombo Radio Philippines. Diri sa Bombo Radio kay Star FM Bacolod aton ginapanawagan ang mga masunod nga mga guaranteed prize winners sa 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 kag 5 ka winners ang tagya 2,000 pesos. Ang major prize diri sa aton nga nakakuha sa 20,000 pesos nga cash amo si Maria Rona Sambitan sang Purok Tangkong Barangay 7 Bacolod City. Kag ang second major prize winner nga makabato naman sang 10,000 pesos nga cash amo si Helen Palma sang Purok Pagidait Barangay 29 Bacolod City. Third prize winner amo si Desiree Bangkilio sang Barangay Baliwagan San Enrique Negros Occidental. 5,000 pesos naman ang cash nga sini nga makuha. Kag ang aton mga consolation prize winners nga 5 kabilog ginalakipan sang mga masunod. Agripina Lunggakit sang Tutong 4, Lunok Street, Barangay Felisa, Bacolod City. 2,000 pesos ning cash ang iyang makuha. Subong man si Noe Pahilagaw sang Barangay sang Purok Santol, Barangay Mandlagan, Bacolod City. Mar Mones Hardinico sang Parauno, Talok, Bago City. Maria Army Salvi Aligin sang Purok Mahigugmaon, Barangay Panukoy, Bacolod City. Kag Sheila Ansag sang Cruising Martisan, Cadiz City. Ini sila ang makabaton sang tag 2,000 pesos nga cash. Ang awarding sang grand draw prizes ang natalana nasa November 22, buwas ning adlaw. Last year sang takna sang aga kag samtang padayon ang kasiyahan tubtob sa adlaw sang Pasko sa 1-2 Panalo promo part 20. Araw-araw bali-bali pa premyo na may kasiyahan pa. Samtang kamo dira ang wala untat sa paghulog sa inyong mga entries, wala man sang wala man sang may makapugong sa Bombo Radio Philippines sa pagpanghatag sang premyo sa 3 ka mga winners sa tagsa kadlaw. O kon 15 ka mga winners kada semana banwa. Kay sa sulod sa 6 ka oras ang premyo amo ang nagahulat sa tanan nga mga maswerte nga magadaog. Kaya ano pa ang ginahulat nyo? Intra kamo kag magpasakop kay basi kamo naman ang malawagan sa sunod nga mga inadlaw sa aton nga 1-2 Panalo promo part 20. Baldi-baldi pa premyo na may kasiyahan pa. 6 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 2 sa hapon. Yari pagid ang pila ka mga matahom naton nga mga lalantunon nga tigana gid sa inyo. Ari pagid ang isa sa mga madugay na dumaanak nga lalantunon ang may tigulo lumalabay nga daw aso.
Okay, lumalabay nga daw aso. Ini ang mga mabatian na lang naton sa mga katigulangan naton, no? Naging ginakanta ini. Kaya diri sa palatuntunan na gitara sa bumbo mabatian man naton. Pagkatapusan nga dulot naton nga ambanon para sa inyo gid kay sa tuntanan ang ambanon nga may tigulo matod nila.
Okay, 2 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 2. Ginakulabos kita banuwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Of the night kita karon sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Kag subong man karon sa gabi sa Bumbo Harana kag iban pa. Upon sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo! Basta Radio